Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ay, sa Action at Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, region-wide, magkapalagad kita sa nabilin isa ka oras, 21 minutos karon nga adlaw, Sabado night, pet sa utso, sa giyapon bulan sang Pebrero. Sabado naman disyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. O
Opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry ato sila kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Ang ato sila matakang dulungan oras sa kagabiyon ng ato sila Patrol 2, ato sila Crossfield Patrol, kay ina pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Sa liwat ato naman gabantayam, sa liwat ato naman himulsuham, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is, Sabado night, ara magaresponder si aksyon, Mamang ang Defensor. Of course, back-to-back sa aton piloto, aksyon, Papang Alvin Graba. Basta gani Sabado night, matik na Mamang kag Papang magaisa para nga madulong ang balita sa inyo palabatinan. Ang ato mga pagbantay sa pinaka mga update balita sa News Center, ang Monitoring Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Pang Sabado night, of course, upod nato ng puwersa ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinavaya. Aton sining nga mga technical partner. There is a Studio A Master Control sa technical side. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup din nga itong IT expert si Toto Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo silagan ng Kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 18 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una nga bahay sa ato sa pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, nagabulig limpyo pabakod kanagabalansi sa atong sistema sang lawas. Ang sikreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ini ang sobra nga dapat buhinan nga nagaresulta sang balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin sa lawas, sobra nga katambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. Para madula ang ini nga mga sahi sang balatian na magasulod sa ato lawas, dapat tumar kita adlaw-adlaw Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ini sa Tito JK Pharmacy sa Escalante. Amo man sa Sainin Drugstore kag Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market. Mabakal man ang Evergreen Herbal Capsule sa Sagay 978 Pharmacy sa Cadiz, Mayara Madara 978, Our Lady of Pilar Drugstore kag St. Veronica Drugstore. Sa Victorias, available man ang Green Herbal Capsule or Evergreen Herbal Capsule sa Butika St. Ruth's sa Victoria City, St. Anthony Drugstore sa Caintown sa Division, Crismar Pharmacy sa Barangay Bata, kag Lisatan Drugstore. More information, ikayong lawas, dulot sa Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number
0910-126-4595. Pangitaon lang si Doc Crispin Hico. Magtumas ang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa inyo ikaayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! May patrol! Hindi ka ba sa ato sa kapagpalagad, ginadulong man sa inyo sa kalawas ng Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Puno sa vitamin C ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabulig ini ang vitamin C nga makabato sa influenza. Kaya magbakal na kag magsigi-sigi inom sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo pagmamalaklon, padulong sa mga grocery store, lista ha para ikaw hindi malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! Ini mga kabayan sa ato siling pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Oil. Kombinasyon sa madamo nga yerba, Santon Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuhot kag panalakit sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid. Dula ang inyo sakit. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:47 na. Sabado night, kampiyon ang lakat sang panahon. Kagabi, puwerte ang pagulan-ulan, no? Halingin sang aga, ugto, hapon, hasta kagabi. Pero karong kagabi, nagbawi ang maayo nga panahon. Mabulubog na ang dupoy-dupoy sa hangin. Nagasilak ang butlak sang bulan, ngang bulan napalibutan sang kabituunan, nagahatag kasanag sa aton kalangitan. Sabi na baybay sa barangay ba? Ay pula pasensya lang mo sa tingog. Taka medyo gina-ovo kita, gina-ovo, gina-sip-on. Pero why ko yan Nobel coronavirus. Amo na lang kalabanan nga aktwasyon sang tao bla. Baka pati ka rin gobo ka doon yung distansya nila kung mga into. Mainit ka rin ulo ko pang duplaan. Wala ka ubo eh, dahil mga distansya simo. Nagulo igam ka lang at nag-ubo ka daw. Tuloko ka daw nila. Ito mga into mo nga. Isa ka panikmak, usa may nagabalikid pa sa imo. Doon namin si gano'n lang. Ano balikid mo? Matanaw ka, free? Why, kuya, kuana, coronavirus, ha? Ginasipon ko, ginaubo ko. Gapunga ko kanin subong kay... Kung adlaw, puwerteng init. Kung hapon, kuana, gamatamat na panalopsop ang katugnaw sa imo unod. Nagapanalopsop yung sa kapanitan kag suokin sa kaunuran sa lawas mo, no? Ay, puwerte man nga lakat sang panahon. So, nami subong lakat sang panahon, Nagbawi-bawi ang aton nga mga, kuha ng aton nga mga balay kalanaan kag balay ilim na, no? Iti nami ang lakat sang panahon. Okay, sige. I-check tanay si Aksyon Andy Pensor. Sitwasyon sang Metro Bacolod. Standby sa mga report, gikan sa atong sining nga mga correspondent. Unahon tanay ang observation report ni Aksyon Andy Pensor ni Mamang Ann. Upod kay Papang Alvin Graba.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa action, ang Defensor sa Observation Report, Sabado night. Mang, may gabi. Mang, please come in. Seksyon na Eric Mayong gabi! May gabi, Mang. Energy! Yes, Mang. Laban lang! Musta, Mang? Musta? Yes, okay na okay pa rin sa Yapo, Seksyon na Eric. Good, good, good. Alive and kicking! Ikaw na yan? Ha? Kaya lang ba? Okay Good, lang. good. Ako pa. Action na Eric pa, Action na Eric na gina. Yes. Good. So, di ka gina-action, Eric. Ano ka na mo? Gitsang inrespondihan ni Mamang Muan. Gani, no? May girespondiran ka nga sunog. Oo, muna ka na-action, Eric. Respondiran ka pag ito anong kaso ganito? May another, pag ito do in response lang to sa ginpadalang query bala sa aton sa BJMP. Hindi, ina, namiyaan ko na ang topic ko. Gaama ko karong gamay nga background ko do. Hindi naging ko yung conforme yung mga muna. Issue about sa pagsulod bala sa mga nagabisita or dalaw aksyon na, Eric. Sige, ano ang observation report man, aksyonan? Kaya karon madaranan ka na karon. O gani, basibla do dra na lang ko bala ma-stick how. Gani. Anong sitwasyon sa mo sa Bacolod sa paglibot-libot mo? Matapos ka nag-responder ka sa mga kaso sa sunog kag iban pa? Oo, ang pinaka-notice natin sa subong iyang nga gabi, kay nakalabay kita sa mga pilaman ka mga balay ilimnan, kay ti halin kita kaina sa may tubang dablasang Manville or ti particular na going mga police station 8, police station 9. So, na-check na to aksyon na Eric, ang nakita na to kalabanan maturutaway, wala kita sa mga balay ilimnan. Gani ka, Oo, maturutaway. Anong manbil to ya? Oo, kaya check na ton kay may na-receive kita nga info nga may ara sa may nagatipon-tipon nga mga personnel of police balahaw. Di ano to sila So, ya? tangin check na ton, confirm gid man nga mga police from police station number 8 and police station number 9 Oo. as well as personnel man mismo sa Bacolod City PNP or BCPO aksyon na Eric. Gano sila? Oh, bali nagapatigayon sila sang exercise. Exercise sa sagwa o Ako, sulod sa baga. manbil? Action na Eric? Sa sagwa o ko sa sulod sa manbil? Sagwa Sagwa. lagi siya sang Manville. Sa tubangan sa ila do turi-turi da, Oo, tower. in front dala sa nga may tatak or may ngalan nga Manville. Gano sila? May ara sila sa ginapatigayon nga exercise. Okay. Part na guro sa ila sining body mask and dex. Siyempre, given the fact ba lang number 1 subong ginapa-priority man sa ila. Priority na ni CPNP nga dapat ang mga overweight kag underweight nga pulis kilala balansi ang lawas nila. Yes, action na, Eric. That's why nga ginalagas na nila ang ilang halimbawa kung obese ka, kung tamaan ka tambok, ginalagas na nila nga magniwang-niwang ka magnubo ka sa kilo mo. Oo, if manotice na gani, kalabanan kung may mga pangilala sa mga pulis, makita mo ang post bla. Balo kang policy sinasabong ni CPNP, hindi ka kuha examination for promotion without sina nga requirements. Yes, action, Eric. Malayo man na para sa ila. Kay Dapat, in terms ba action, Eric, kung mag-respond any emergency situation. Correct. Hindi ka mag-worry about sa imo yang kabugaton. Hindi ka man dali-dali syempre masakiton. Sa imo syempre nga obra. Malayo ka sa balatian. Oo, malayo ka sa balatian. Tamang exercise, tamang pagkain. Oo, Diba? sakto na action, Eric. Oh. Ikaw rin. Ano? Ikaw man. Ate ako yan, subong nag-reduce ko kaon ko. Alright. Sa una, 5 ko pinggan, subong 2 na lang kapinggan. Sige, at least may improvement. Oh, yes. Oo, Ba, mas mayo may improvement ang sa wala na gid. Oo, natural. Sige, bantayan ta ka bala. So, mo itong damo pulis, kaya mo na, body mask and dex lang sa tubangan sa Manville Royal. Ang action na, Eric. Pero mira, binila ko may aksidente. Kuno mong Wala, negative ba? Okay. Kaya lamang gani ang front na nga gasolinahan kung may ano ko, no? Gani, oo. Iba niya, may ang gipamangkot namon, may idea ka mo to kung ano to ang tipon-tipon na sa mga pulis? Balikatan siguro. Balikatan. Balikatan ang ginatawag niya. Balikatan exercise. Check
naton ti may arasang mga pag-upod man at Police okay. Station 8, Police Kuan Station 9, ganito, and ang terms PTO. ito gali, simulation exercise. Simulation exercise. Okay. Salamat kay anong PO to ganay? Police, Staff? hindi. Staff? Hindi, ang staff ya PO3 na eh. Police Master Sergeant. PO2? PO2. Ano ba Police, iskat? Police Executive o Master Sergeant. Sige lang. Basta PO2 Moreno, salamat kita. Sir, thank you, Ged. Si Sir Moreno, kung di ko masala, membro ni isang kuhan mo, isang SWAT team lang mo. Sige, mayroong gabi na sa mo, sir. Salamat kay Sir PO3 ni siguro subong Moreno, no? Simulation exercise. Simulation exercise. Sige. Salamat, Kiliwan, sir. Kamusta ang ilimnan niya? Balay ilimnan kalanaan niya, An? Kay Tia, naka-focus ko sa may area di going niya sa mga South Action Eric. So, ang nakitaan ko, medyo jutay, ang Okay. nagakinaon, ang inom-inom. Okay. Pasensya, kaya wala ko naka-check sa may area sa NGC Action Eric. Tagin check mo man ang iya sa NGC. At the same, tagin check mo kita ang GNG, eh. Sa GNG. Tamo na. Mo na yan, sa GNG na lang ta. Diba? Ano to ganing mo nga, paano to kang gina, si mo, incoming Valentine. Lara may mga gimmick kami da. Ani, Kung may daga. time ka, masya ka na partner mo. Alright. Pamaklon ka man sa. Oo, dapat, gid. Di ba bakal sa dapat sa gamoto ka para may you know, May giveaways may giveaway. sa kaluan sang GNG Rasto Bar. Correct. Sana all may giveaway. Sana all. Sana all. Okay. So, May muna gabi ang- lang, by the way, action Eric, may gabi lang sa mga personnel sa police station number 2. Basta, police station number 2, kaya ready sila in front sa Corazon Luxin, action Eric. Gano sila? Ay, di sila nagatambay, baka ginapusingan din nila ay area. I think may ginahulat-ulat sila. Basi si Salvacion, hindi. Hindi ba na? So, may Salvacion, action, gano ba si CPO to, Salvacion? hindi ko familiar sa ilang mga name. Ang balay ni Salvacion, daras sa likod na lang ni stasyon, no? Yeah, may gabi na sir. Okay, hindi ko may familiar sa ilang mga ngalan. Basta Yan, ilang yan. itsura, di identify ta. Ani. So, muna, Police Visibility Station 2, sa area sang Corazon Luxin. Yes, actionary. Station 1 din sila. Ang sa Station 1, nalabayan ng nakon kaina, going pa lang sila palibot. Palibot-libot. Libot pa lang. Okay. Sa area naman niya sa police station number 6. Okay. Ang pinaka-focus nila subong dira sa area sa Libertad Market, actionary. Okay, amo ganandang ginabantayan, if ma-remember mo nagligad, kaya dira sa nadakpan, so subong ginasituit dira nila, nga dira ang tutukan danay. So sometimes nagalibot gid man sila. Oo. Pero may ara sa mga personnel lang siguro agit pang tag-isa, abi mag-monitor dira. Okay. Okay, hindi mo so masigurado bala kon kay isa. Ang mga bakas man dira magpapropawala lang. Linong-linong kuno abi. Dili may ginahimo na nga illegal. Laban. Ate, mas mayo nga may ara sang nagabantay dira. Agud ma-secure ang area. Oo. At di magpabilin ang kalinong. Correct. Dahil sakto man. Correct ka dyan. Pasok. Pasok. Sakto-sakto na ka? Yes. Yeah. Or by the way, Action Eric, kay duwa ka ina na-respondihan naton. Oo. Sa sunog, karoon na ng BGMP. Ang sunog to, ang klaro ko lang din tabot ganito. Amo na gan Action Eric, okay? Para sa aton mga ka-action man bala nga naga-monitor, ang sunog i-Action Eric is nag-start gidya sa State Motor Parts Sa Corporation State Motor. Incorporated. State Motors Motor Parts. Parts, Okay. Nag-start ang sunog galing kay, as per mention man ni Sir Buboy Plutenia, ang tungod man kay mga may arab sa mga papel nga mga nagkalabilin, Sa din. sa babaw lang ila sang State Motor, na part na ni siya sang iya kahava pension house. That's why nga pating sa babaw nag-asuman. Nag-aso ang? Ang amo na sang na-mention kung part na sang Hava Pension House. So, kay Sir Plutanya, may ara nag-aso, sa mga nag-aso. nagkalabilin dira nga mga papel,
Di syempre, gamay na yang maaso or mamakot man na ya. Ang na sila yung mga papel, ara na yan nagahamboy sa Haba Pension House. Ara na saya. So nalabot sang kalayo, halin sa motors, halin sa State Motors. Sa State Motor. Sa motor nga nag-asuman ang parte sang Haba Pension House. Yes, Action Eric. Pero ang kalayo yan nag-originate sa State Motor Parts. Yes, Action Okay, Eric. klaro na. Oh, klaro na. Pero ano ko ng cost, kuno sa sunog? Ilan pa pili ni Sir Plutania kay hindi pa gidila matumod kay kung electrical, wala sila may mahambal Action Eric nga electrical. Okay. Kay wala manada sang kuryente sa karon. Oo. Negative for electrical. Okay. If ma-remember mo, may na-interview kami kaina sa live naton, Facebook live man naton, si Sir Jesse Falsis. Oo. Mo ini siya nagpakilala sa aton nga nag-obra man sa State Motor. Gani. Na-mention mo kasi nabasahan ko to kaina nga listener ina sa naton. Sila to si GC Palsis. Yes, si Oo. Sir Jesse Falsis, good evening lang dira sa imo, sir. Gapamati na siya kung hindi na siya naka-duty sa Amity. Gapamati na siya kada gabi sa ton. Tay amo gid sa ang nagpalapit sa aton. Do maghatag bala sa nga iya nga ideya Oo. hangot sa natabo Action Eric. O posible ko no kay iyan yung allegation ni Sir Jesse Falsis. Okay. May ara dira sa naga-star sa pihak lagi na sa State Motor. Nagatiner pero ining nagatiner ni siya close allegedly sa tag-iya sang Hava. Close friends sa tagya sa Oo, Haba. close sang Hava. Mga tatlo dira sila connection Eric, kabilog. Tingin suspitsuhan sila ang naghimo sila da, no? Ginasuspetsuhan nga amo na ay sila ang naka-cost. Oo. Ay tungod Action Eric, wala man na kung sila nag-start. Given the fact nga wala man dira sang kuryente. Ano to ang bagay na ni Jesse Palsis? May mga portion nga ginakawat na siya sa State Motors? Oo, may mga portion nga ginakawat dira. Pag dira sila nagaagi sa nagkalaguba dira lang part sa Hava Pension House. Using ladder. Oo, pagi sa hagdanan. Ganan. Si isang yun bang butangan na tawag, butangan na blasin, balagi to cover man sa Oo. part, hindi na gid malupsan. Okay. Paghangop or pag-excendi ni Sir Jesse Falsis, nabasi ila ini inisyatibo kay Paiti, hindi na sila hindi na sila kumbaga makapangwa. Magamit Action Eric. Na-mention din ni Sir Jesse, iniiya talan allegation nga ginsira nila, butangan pa gani ila sang solar light, galing kay amo naman ng ginhimo, ginsunog. Sige. Kaya mo nang nagkalatabo dira kaina. O kung makitaan mo kaina man sa aton yung Facebook live. Ang kalabanan gid nga comment na naman. Di kay apart naman or nangin kabahi naman. Tuparay lang mo. Sunog. O mo na gani Hindi malikawan nga tuparay sila tigsa masilimong ay amo na nasunog ka nga ba pensya pero matuto yung nasunog ya State Motor Parts. Oo. Sige. Yeah, para clear lang sa aton Clear mga lang. ka-action. Ano to yung parte sa BGMP? Ito nga patakaran nila man? Ang parte naman niya sa BGMP, dali ka. Dili sa may district office Takuling? Oo, dili na din Okay. sa BGMP sa Takuling. Oo. Ay, gin-check natin, Blackson Eric, ang pila man nila ka mga procedure. Pag sulod dira, particular sa mga ining tawag wala mga dalaw or nagabisita. Nagabisita silang kilala nga mga inmates da. Oo. Okay, nanong patakaran man? Ano to man? Pati kay una may nag-report sa may nag-message dira sa aton Action Radio Bacolod page. Okay. Tungod sa ila man reklamo bala Action Eric nga muna may mga pagsulundan nga kung ikaw tawo isa ka konserbatibo nga tawo gali o ka wrong sa imo pag kalain sa imo nga hangpon ina. Natural eh. Oo nga ang term patuwaron ka. Si especially kung babae ka bala. Oo. Nablang patuwaron ka. Ano to? Flashlightan ang imubuli. Flashlightan ka. Flashlightan ang kinatawo mo. Ano na yung mga klase patakaran naman? Oo. Te. So, nang suno kay Attorney Duhilio or Jail Wardenship Inspector Attorney Duhilio, nga may ara sila yasang guidelines nga ginasunod. Guidelines? Yes, Action Eric. O galing, kay samtang nag-report kita kaina sa... Sino tong jail warden na sa district office na sa Katakuling?
Si Chief Inspector Attorney Anthony Duhilio. Ang first name niya? Anthony. Anthony Yes. Duhilio. Ano ni siya ni Attorney Duhilio man? Wala na ko idea, actually. Ano siya? Bata. Nasa kung amay ni siya. Parinti. Basi parinti lang. Basi kaparehas lang kuan. Possible. Apelido. So, si Chief Inspector Anthony Duhilio. Amo na ng jail warden sa BGMP sa Takuling. Oo. Napamangkot mo. Interview mo siya? Interview ko sa... Tinanong sa ba't siya? Regarding sa sininga matter, mayo lang ko da sa tech, may ala ko da sa voice clip action na... Lego to Nelmar sang voice clip ni Kwan. Totoo Nelmar. Dawes nag-ataka-tensyon sa ako, no? Totoo Nelmar. Oo, Nelmar, likuan na isang Kwan, likuan na isang voice clip ni Andy Pensor, bala, ang interview sa BGMP, kano gayo ko sa imo, basi mapakita. Punta kay gusto ko mamatian ng sabat ni Attorney Major Anthony Duhilio sa ila patakaran kang sistema, balada sa ginatawag nga pagrekisa, especially sa mga babae. Hindi kayo mo kita, iya patakaran nga, ang babae nga magbisita sa BGMP, patawaron mo, ano man, lilion mo, ano man, patawaron mo, kapraslaitan mo ng buho sa muli, iya kag kinatawin. Ano ang klase sistema naman? Hindi ko na iya hindi ko na iya kakasaw, aksyonan. Yes, action na... Okay, mamati, antang interview mo kay Attorney Duhilio, abe? Sige. Actually, pursuant man na sa procedure na may kita nga mo sa street searching kung may ara kita nga mga informasyon, intelligence report o information kung may mga kontrabando ang kinatid sulod. So, we can conduct street searching mula nga itong ginagbraso ko. So, the required to sign the waiver kung hindi sila yung magpirma, hindi man sila yung sulod, no? Oo. So, sila ang atong kwan, may ara kita yung area nga, searching area git, no? Sikpan man na may privacy man yung lugar. Tapos, ang babae man ang nag-search. Lalaki man, no? So, wala actually man ginatandog, wala din siyang ginatandog, no? So, pero ako na ginacheck natin kay kapila na natin natatan ang natin mga talawang nag-attempt may paagi sa napkin, may ara sa mga tagay, sa mga diapers, no? So, we have to take action on that. We cannot just disregard ang mga informasyon na napapato. So, amutak siya na, Eric, ang explanation ni Attorney Duhilio. Naintindihan ko man ang part sa BGMP, no? Nga siguro part sa ila sila nga prevention, kay temon itong sila na Attorney Duhilio, nga sa inyo may mga naga-idea, napkin, ano pa ang idea, ginabutang sa kundiin nga private part sa lawas sa babae, kati usually babae mo na nagahimo, sinimong, no? Babae kay lalaki, actually action na, Eric, clear ni Sir Duhilio, Okay. babae kag lalaki ang ginapatigayunan or nag-aagi sa kangay nga procedure. Gani. Pero ang hindi ko lang na namian, Blackson, ambot kung ikaw na namian man, kag ibalik ko manabi sa pila ka personal sang BGMP, no? Halimbawa, kung may mga, ang pinakasimple bla mo ni, kung ginahimo nila ina sa mga tao, sa mga babae especially, lalaki man nagasulod, nga mo na ila patakaran, kung imo o man abi sa ilang nga pamilya, but kung ano na ba tiyaga nila? Actually, action na, Eric, malawig-lawig itong interview ko kaina. Gani, oo. Amo na ang ginapang mga explanation. Gani, ako natsindihan ko na, pero may protocol, ano pa na da, may mga, may memorandum na, kung ano pa na nga sa klase, isang patakaran na, pero inablang ang pamangkot, is it proper sa imo nga pagrekisa sa tao, babae man o kung lalaki, patuwaron mo, gamitan mo sang flashlight. Amo na gan action, Eric, nga gin-ask ko gid saya Sir, how about sa mga conservative, abi? Bisan hindi ka pa action ang conservative, ari lang classic sample, babae, bala. Nanamian ka nga flashlightan mo ang kinatawas ng babae da, ang buho kabuli sa babae da, is it necessary na? Amo na gani action na, Eric. Ako itry tagid ni ipalambot ni sa kwan sa DILG, no? Because ang DILG under sa ang BGMP under sa DILG.
Ipalambot naman ni sa regional director sang BGMP. Kung isit proper bla, no? Kung gusto ni bala ang patakaran nga ginahimo sang aton nga BGMP para lang nga ma-avoid ang pagsulod sa illegal drugs sa ginahimo manda nga pamagi sa ibanda nga bisan ano kay sito sa timalotsa ko sa BGMP. Pero para sa akon to hindi gid nami pamatian kag lantawon Nag-election, Eric, nga mo nag-imuon yun si mo yung patuwaron kagit. Patawaron kagid kag ano na paslayta na imo aripunat. Paslayta na kinataho mo. Ano naman? Ano nga klase protocol? Ano klase sistema naman? Other man Ang ako siguro, nga attorney de Hilya pamangkot mo na mo. No, is it proper nga amo na ang inyong himuon sa nagabisita lalaki man o kung babae? Ano man? Do hindi ko na namian Oh. Yes, Action, Eric. Ha? Amo na ang pamangkot, dira. Hindi ko na namian. Ikwanta ni pamangkot ni sa kwana. Anyway, nakasabat naman si Attorney Duhilio. Ang ako ganiti, ang ako juga pamangkot na kung agay kay Attorney Duhilio. Pero para maging klaro, pag ikonta-konta ang regional director sang DILG, no, which is under ang BGMP, kag mismo ganyang ilang leader, pinakamay-amay na ito, ilang regional director sa BGMP, pamangkot ni kung pwede nibla nga mo ng himuon nga pamagi, para nga mapunggan ang pagsulod sa droga, kahit ang iba nga manuber, nagabotang sang droga sa napkin, sa diaper, pero inablang siling nga patawaron kada, kagala, pamlaslide kada, lulinghod nagapangita kada damang sa kahoy. Ang lain pa na Black Action, Eric. Kay isang during the time nga gina-play naton ang interview tani sa kay Attorney Duhilio. Nag-respond ang nagapadalaman sang pamangkot sa aton sa Facebook page. Was na gani kagig, was na gani sa ano tawag na waiver? Wala sila sa may napirmahan nga waiver. Amo pagidaraag daw nag-alang-alang ang personnel. Kay before kagli nga plaslayta ng buli mo na kag mga parte sang lawas mo na ka pribado, maperma ka na waiver. Amo na pamangkot kumuha Sa case niya sa reklamo, wala ka perma waiver. Amo nang sa part action, Eric, kagit pamangkot kuti paano naman yan sir sa mga conservative. Kasi ang sabat ni Attorney Duhilio, kasi may araman sang waiver, ma'am. Depende sa ila kung magpirma sila. So kung magpirma sila sa waiver, amo na. Isang nag-reply ining nagpadala. Was na ka pirma, number 1 atong nagreklamo sa tuloy, why ka pirma waiver? Wala. Number 2 mo ni. Kung hindi sila ka pirma waiver, hindi sila ka bisita, naman. Amo na connection, Eric. Kung hindi sila ka pirma waiver, but silingon, hindi sila pwede ka bisita, kasi hindi sila marikisa, hindi sila mapatuwada mo. Hindi sila kasulod. No tuwad, no entry. Oh. No? Kung subong yan, no must, no entry. Diraya sa BGMP, no tuwad, no entry. Kaya patawaron ka na mong flashlightan ng buho sang buli mo kung ano pa na flashlightan nila. Tapos flashlight, entry, sunod ka na. Sobre gani action, Eric. No bago, no? No must, no entry. Yan ang PNP order. Sa BGMP, no tuwad, no entry. Hindi ko kumporme, hindi ko namian. Hindi ko namian nga kuana. Nga sahi bala sa sistema bala. May mga pamagi pag inabi na guro nga ma-monitor na pero hindi na sa mo nga sahi isang aktuasyon ka pamagi bala nga patuwaron mo plus lightan mo. Ano na klase? Ano klase patakaran naman? Ara man siguro sang ako makasiling kuya nga damak bastos pa. Doka arong naging nga patuwar. Hindi may allegation pag itong nagdangop na ni sa ato ng Eric. Hindi ko namian. Ginapatumbo-tumbo pa sila ko, no? Gano? Ginapatumbo-tumbo, bla? Para kay base kung nadasok ko sa buli kang pagtumbo-tumbo, madagdag. Oo. Ayun Muna ang mga reklamo. Magkutunta na biyang na, magkutunta na ng regional director sa BGMP at the same time DILG nga under ang BGMP. Oo, yes, action na, Eric. Basi pa malami pa kung nagpamati si Attorney Major Anthony Duhilio. Attorney, basi may iban pag inabi nga pamagi nga magluwas ka patawaron yung tao babae mo lalaki, basi may iban pag kamuda nga mahimo blang hindi na naamo nga sistema bla. Sangin ask ko sa gani action na, Eric. Bala, sir, diri lang na, diri or may ano na, other nationwide na nga patakaran? Tulo kay Sir Duhilio, tanan man ko, no? Nationwide? Diri sa Bacolod, Negros Occidental.
nagapatuman sang sila nga procedure action Hindi ang pamangkot ko lang kasi simple na mo ano na nationwide nga patakaran na direktiba na sang BGMP chief. Baka doon sa ginsek ko nangita makita sang gamay nga research section Eric. Do wala mo ko may nakitaan gigit patuwaron. Tining nagreklamo di sa to no pito na siya katuig da nga nagabulo bisita sa inmates na niya nga anong nabisita niya na utod parente na no. Wala na to na section Babos na 7 years na siya nga nagabisita da amo pala ni natabo nga gipatuwad sila. Kag flashlightan Babayi pa. Mo nang natabo Hindi action, gikuha Eric. na namian. Attorney Duhilio, sir, friendly advice, ha? Ako niya friendly advice na ni, no? Kung patakaran nyo natin, inyo man na ya, no? Pero ako nandi, nalawayan gikuya. Damak na bastos pa, no? Ako ni Attorney Major Anthony Duhilio, sir, friendly advice. Abi pangitain nyo, abi pamagi, magluwas na isang ginapatuwad yun, kag gina flashlightan, yun ang buli, kag ang pila ka mga private parts na sa lalaki kung babae. Abi pangitain nyo, abi, diyan na nga, hindi na abi, amo na, abi. No? Oo. Kalaw, ay Oh, may times gani ikaw ang babae, ako babae Ako yung simple lang mong sa mga BGMP abida sa sulod na sa BGMP sa Takuling himuon man abi ina sa inyo nga mga parinti daw sa pamilya niyo da nami man batsago nami man pamatian kag lang taon amo na simple ka pamangko amo na simple ko nga pamangko ta Yeah, section na Eric. Gan gani nga naga mag-ilis ka lang abi kag may upod kay bisan babae pa do nauya ka pa. natural Gusto mo pag patuwaron. ako yan nabastusan ko kag nadamakan ko nga ang tao nga magbisita sa BGMP patuwaron nyo kag flashlightan nyo lain ginaya kalain ginaya pamatian kag batsagon. So Major Attorney Duhilio, sir, abi friendly advice na nga ako niya, ha? Kay inyo na patakaran da, kung ano na da, kung order da, kung ano, imo ka mo, abi, sir, pamagi, sa ibang pagitabid na nga pamagi, hindi lang amo na, abi, napatawa ka pa. Pasautaw yun, abi, da, labamba, di ba siya magkalahulog, pamalan da, hindi na nagkasiling nga patawaron yun, abi, kag flashlightan. Oh, may bagay pa man guro nga pwedeng magamit. May mahimo pala sila da, kung naumpita na nila. Karong patuwaron. Oo, Alay, well, so dari ka ba masulod ka mo sa Kasi pagtuwag na siya mo sa sunod ng BGMP, may magkaya mo, wala. Ano na, sigbin? Ano na, swang? Iglain pa. Bisan tuod nga, kamulang abi tuod sang Hindi ko na nabiyaan na. Silang kay, anyway, nakasabat na sa attorney Major Anthony Duhilio. So, to make it proper, pagi siguro, para mabalanta pagit ang dugang detalye sina, kung isit alawaw bol kag kung amo giman ang iladala nga sistema patakaran, pamangkuton tang regional director sa BGMP, no? Yeah, Kag at the same time, i-consulta naman na isa ko na, DILG, region, no? Regional director sa DILG, kung ano ni bala, patakaran ini, sistema ini, ano ni, direktiba ini, ano ini, bilog nga Pilipinas, ni nga ginapatuman sang Bureau of Jail Management and Penology, nga tarang nga nagabisita, lalaki man ako babae, ginapatuwad, kag ginapraslaitan ng ilakwan. Pareho lang ang pamustuin ka. Timo. Pamuhin ka na po. Mabalon mong upol mga sugain ako da. Or flashlight lang ko da. Ang garikisa, lalaki, no? Oh, lalaki, Babae. Babae. Oo, sige. Sige lang, hindi mo pala masiguro. Hindi mo gani na. Hindi na paghambalan kay kabalon ng tao da. Hindi na ako magsugpon. Tiyan mo na gani isling ko, ang ako niya friend advice na kay Attorney Major Anthony Duhilio, sir. Basi may iban pa man nga patakaran dira, I mean, sistema, nga hindi na mo nga sistema, bla, nga patuwaron mo nga na-flashlightan nyo, da, kalaw, ay gid. Tapos ginapatumbo-tumbo nyo pa, ano na, tibakla? Tibakula. Sige na. Sige, action na, Eric. So, Sige. muna. Sa Lunes, palunisan, tanay, kay Domingo, ay man opisina, so, i-schedule ta ang Regional Director sa BGM, pero at the same time, DILG, gid, no? Para pabalaw tang regional director sa DLG kung bala okay ini nga sahi sang sistema nga ginapatuman sa BGMP. Yes, action. Kag Okay. willing gito nga magpa-interview. Oo. Ang nagdangop sa ato. Balikan tang nagreklamo, interview taliwat kung nanong dugay pag na-experience action na an. Oo. Okay, first time ito ko nung natabo. To action, Eric. Kasi Pablo 7 years yung nabulubisita na amo pa na ito natabo nga ginpatuwan sila. Hindi man na mag-react ang tao kung wala sa may nagakatabo ka sa lantaw nila. Natural. Okay, abi man. Kasi nga, ma-react ka ba kung okay man lang. Sige. Kaya mo na action na, Eric. Nagtawag na kung anong reaction sa mga official sa BGMP kung sa DILG natin da.
Aga madalom dira nila nga mga explanation. About sa nga mga senaryo nga Sige. magsulod kinahanglan mo danay magtuwad plus lightan. No tuwad, no entry sa BGMP. Sa police, no must, no entry. Line. Right, aksyonan. Yes, action na, Eric. So, diri na kita. Pinawan ka mga nakuha na to niya nga mga information. Sa hospital action na, Eric, for our headliners. O, isa diri ka 58 anyos nga lalaki, ho. Ang biktima ini sa action na, Eric, sa pagbuno. Ini ang natabo sa sulod yasang lugar na bla. Kung sa diin, naghihiwat sila yasang piyesta sa banwasang La Castellana action, Eric. Sa iban pa, kasuman nga pagbuno ang gindala diri sa hospital. Biktima diri isa iya ka 37 anyos. Inaligar sini isang lalaki nga biktima is hubog ang suspect nga nakabuno sa iya sa merkado. Sa bahin naman iya sa syudad sang Talisay action, Eric. Kompleto nga detalye sini sa karon pagbalik man sang patrol. Una sa balita na sa action and defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyonan Defensor Thayabet Observation Report sa ato sa Patrol 2 Crossover Patrol ng Observation Report ni Aksyonan Defensor. Iradulong sa isang karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa LD kalidad nga mga medical doctors. Kadto pamasari na Relaxon GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Dala man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dala, damo sa balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin ang butika ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Ang report ni Aksyon ang Defensor, ginaduro man sa isang karawan sang Santon Plus sa Coffee Mix. Ang kape bantugin siya pakaswabe nga sabor apang juta na makuha mga benepisyo pareho sang antioxidant, nagapadugo sang resgo sang cancer, apang madamo naman ang gantos, bangon sa pagsaka sang acid sa barato nga kape. Good news sa tanang mga coffee lovers katulad ko, may pagtuon nga ang kape nga himo sa barangay, mayara sa 46 kasahi sang antioxidant, nagmayara pa nga beta-carotene, vitamin C, E, B1, B2, B3, kag kulay nga kinahanglan sa pagpaayo sa aton lawas. Ari ng Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Himo sa barangay, samtons kag soya, swabe ang templada, kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Again, hindi ko na namian, again, sorry to say, sa mga taga-BGMP kay Attorney Major Duhilio, Torne, hindi ko namian na damakan ko, na bastusan ko. Basta may mga pamagi, pagid man abi, siguro kamo nga mahimo. Para nga mamonitor nga hindi ka mamalutsan sa nga droga na sa sulod sang BGMP. Hindi lang abi nga patawaron ta kag flashlightan tandang buli kag kung ano pa nga parte sa lawas ng tao, babae man o kung lalaki. Parang nga babalaan nga wag isa dala sang droga das lawas siya. No? Ako niya, Attorney Duilio, sir, friendly advice lang niya. Basi pa man lang, may pamagi pa kamuda nga mahimo. Nga mamonitor nila ang pagsulod sa droga. Kung may nagasulod giman nila nga droga sa BGMP,
Please lang, hindi lang pagpatuwara, kapaslighting kung ano pa ang inyo dapat na Honda. Okay pa na kung magtulutumbo ka. Sigurado ko magtumbo sa nabika man mo. Ha? Sigurado ko, ang pagtumbos na hindi sila nga nagakipot imong kwan, imo duwa ka paa. Sigurado kung tumbo sa babae, bika na. Di basi mahulog mo. Kundi madala sa flashlight, basi sa pag tumutumbo, wala mahulog. Alayan sa laki, wala pag tumutumbo, Yakson GM. Pag tumutumbo sa laki, wala, nahulog. Ang nahulog, hindi isa buo, itlog nahulog. Ay, tanaw. Sige. Silang kay palabot ni sa kuana sa mga ahensya sa gobyerno nga makahatag dugang pag-isini nga clarification. Is it necessary? Nga mo nang himuon sa isa ka BGMP sa pag check sa mga nagadalaw ka nagasulod sa iladra nga compound. Importante lang anay nga public service ayo gini Kapitan Madeline Diaz Nagdiparita Jonathan Diaz sa Barangay 18. Kung sino man na nakakita bala kay Pakok Amante, no? Kung sino man nakakita sa kay Pakok Amante, 44 anyos ang edad sini, taga San Miguel, Pontevedra ni siya. Katapusan sa nakita alas 4 sang hapon, dira sa may Malinong, Pontevedra ho. Nagasakay sa motor, tiyasta subong wala pa sa makita. Palihog lang kung sino nakakita ka nakakilala kay Pakok Amante, please contact lang sa cellphone number 0910-4418-471. Again, 0910-4418-471. Hindi ka na pa ba alang kami diya sa radyo. Kami ang mabahala magpalabot kay Kapitan Madeline Diaz. Si Engineer Patrick Mabag, Municipal Engineer sang Binalbagan, bago pa urok-urok siya. Papauli sa drive going to Binalbagan, monitor sa sato. Salamat gid kay Engineer Patrick Mabag, no? Ginapaksyon naman ang tanan nga mahimata kakilala ka parentihan ni Mercedes Nunez Torres. Ini siya napatay sa edad nga 79 anyos. Ang iya sining bangkay aranahaya sa Giganto Abisya Memorial Chapel, previously Lisbon, no? Ang lubong sa Roslon, February 12. Sa Domingo nga adlaw. Ay, kuha na nagli, no? Sa Domingo. February 12, Domingo nga adlaw, next week, ni. February 12. Kuha na ni, Miyerkules nga adlaw, no? Last 9 ang aga, ang nagapaksyon si retired police inspector o captain, my good friend Ramsey Barro, pinpagay kay Toto Jeffrey Hilangre. Ayos. Sige, salamat kita. Tamiya ko lang si Rosemily Bautista kag Ray Montoya sa Est Home 3, Barangay Estipanea, alin kay Christine Bautista nagapaurok-urok yun. Aga ubo magali si Kapitan Madeline Diaz sa chimpo ni Guro ka pa. Sa chimpo ni Guro. Iti ulan init mong, no? Ulan dalaga sa pusang kwan sa chimpo. Sa La Carlota kani aksyon Eric gina pagid na nila kag may nadasok nga sabu ay gali ka ay kadamak bastos. Sige, ikwata na gini ipabalon tani ipa-check tani sa kwan sa regional director sa BGMP sa DILG. Kaya again ako personally hindi ko na namian sa ni. May gabi nila kay Nonoy Gimapang kay Police Major Wilfredo Binoman Jr. na mapisan nga hepe dira sa may banwa sa IB Magalona ga monitor gisa sa ato, no? Hello lang kay Tita Nining Floreda Hardinico ga monitor gid siling ni Jane Hisolgon.
Tami ako mga kapulisan sa Valladolid Police Station. Gapaurok-urok gid pamati. Samtang nagarubing ang team leader si Police Staff Sergeant Kumbong. Ang gabi dira sa kay Police Captain na Josette Catamina, ang hepe sang Valladolid PNP. Monitor gisa to, no? Si John Golmatico, may gabi dira sa kay John Golmatico. Ano ni manong Ed Golmatico? Bata ini. Juan Roberto Nanet de Dioso Sr. may gabi. Mr. and Mrs. Franco Talion and family sa La Carlota City. Ligaya Valdirama and family, happy listening. Sa kay Maribet Bungansiso, happy listening. Sa kay Philip Laurente, hello, best Gretchen Belieber, halin kay Eberlyn Miranda. Malaka family, likewise happy listening to my aunt Flor Malaka Bailon, cousin Lenny Toledo, halin kay Elizabeth Malaka Gamala. Tanya ko lang pamilya Miranda kag Suarnava, dira sa Paracasur, halin kay Eberlyn Miranda. Mayong gabi dira kay Mary Jane Minji de la Rama, gapaurok-urok in saton. CNC Loper, paano kung tumboy ang marikisa sa imo? Ati, ambot, may kubalo. Elizabeth Malaka Gamala, tiara gapaurok-urok sa aton. Kumari ko sa Kingdom, Saudi Arabia, si Giselle Ruben, kag-anak ko sa South Korea, Cherilyn Pineda. Kamonitor gid sila siling ni Jonalyn Sivalia Pineda. Kay classmate Noel Tumangan Ostras, happy listening kang manandira nga pagpaurok-urok. Sige, check na naman report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unaw ta report live gikan sa Maynor na Negros. Naka-standby sa number 3 sa aksyon Roger Guteb. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga action, mga marita, mga atod, sige, tudo ka Action Eric, dito sa may syudad sa Calisa. Norte ka ba sa probinsya sa Negros Occidental, medyo matulot ako ay Action Eric, pero may pila ka mga blatter in Trederia. Oo. Kabahin na Action Eric, sige na muno, wala ba sa BGNP. Oo, sa inyo na sa Cadiz. Partner Action Eric. Doon sa Cadiz, Action Eric. Amo man na sa inyo da? Ginapatuwad na ng gabisita, nagkagirap na slaitan? Ate, wala ko yung kabalo, sila kong ginapatuwad ko ano, pero bakit sa ila ng security bala. Pero sa one time sa amon meeting, nga mga membro bala sang regional service provider. Oo. Bilang isa ka membro, may ara kami lang meeting daw kada bulan, may kung isa every 2 months man. Okay. So isa sa na-arise nga problema to kagin reklamo sa isa ka pastora bla. Sa isa ka sekta. Nga kung tani hindi lang Tuwaron? Pag isang underwear bla. Paano ba, no? Paubahon sa underwear o ng umayi man pero kumalo ka ang mga pastora niya number 1 magakanto na mga tigulang na mo. Gani. Ate, kung mo gali, pati ang mga religious sector nga nagabisita sa BGMP na sa Cadiz, ginaubahan pante, naman? Magsulod? Amot tong reklamo, yan nga tani, hindi lang kuno nga daw ubaho na gitagtanan. Okay, iti part sa seguridad sang BGNP, pero ginsabat man to ni sang representative ni Jill Warden sang una si Ian Carniaga. Oo. Nagsabat man to si sila nadula si Aksyon Roger Gotib, no? Ti Aragleo, pati ang nagapatigay siyang religious program na sa BGMP, paubahon pa panty, ano naman? Kalaway, no? Jer? Sa Action Direct mo na ang ginareklamo man Action Direct sang mga regional service provider. Magluwas na siya lalaki, kasi lalaki daw duway mo kaya kaging daw ginadta pa sa akong brief bala.
Ano gina pa uba ka lang? Nakagi ka sulod sa BGMP nga ginubahan ka largo, gipa-brief ka lang, no? Ako ay man kung kaagi aksunerik dahil sa galing ito nga time daw liko nga daw nakibot mga liko na mga kabilang gina question bala sa isa ka may edad na bala ka pastura. Oo, nga mo na ginado. Tani Nga paubahan ka sa panty. Ano man? hindi na kuno tani bala kinanglan nga daw Maguba pa panty? ang tanan ubakon gid. Oo, gani. Te para nga sikeron te mo na nga daw subong ang ano siya suloda daw puro na lang lalaki man. Ang kasululod na. So sa amon gani nga mga sa amon man gani nga simbahan may ara man tani babae nga gusto mabla magkanto kay may mga babae mga priso mo nga mga ara sa sulod kaga siyempre ang dapat sinaya mag-cater man sila mag-counseling man sila babae man. Para bala at least mabuligan ang natawag na restoration at rehabilitation program. Pero sa ginabalan ko man sila sa during sa amon nga meeting man siyang church ministry team. As lingko, kung masulod ka mo, lingko, mo na ang matabo. Hindi na gali kami, ang muna iya kasi, makbo lang musisyon, hasta na tanan, ikuti pa sa security mo, na para nga di magsulod lang malain yung mga kontrabando na sulod daw. Gani. Temo na. Pero ako aksunod dyan na damakan ko ka ng lawayan ko Amo gali day daw. Although kati given nga part sa security nila bro siguro may iba man guro nga pamagi aside sila nga amo na patawaron mo ka praslaita mo ng buli kang ano pa ng praslaita mo kay base kung na nasok. Daw tika la, daw ka ano ba na to? Kasi iba ka mga private nagkikata mga part na nagasulod. Amo na gani isli ko nagasulod gani na yung mga pastor na siya, mga pastora. Na may mga dala Biblia. Actually, ako na kuli kada sunod na ako kada Sabado. May dalagi ko na nga 250 pesos nga kwan mo nga insay mada na bla o tinapay. Na siya actually sulod sa duwa ka plastic. Tay pagkatapos nga gamot niya ginapagbuka yung generic niya kag daw daw alas daw kulang na lang silingan daw ilakta mo kaya pa kayon bla. Hello, ay kaga actually abi noodles sabi na mo noodles. Pwede kami noodles siya, padra ko lang na iya sa entrance. Ang noodles na iya ginabuksan na sa putos kag isulod sa yahong. Ay? Ilang butsilingon nga pag amot na din na pwede stock sang mga dalal mo labing inmates. Kahit nakukat sa putos mo, maupas na iya kung di ba yung paglutoon na yun. Ay na, ano naman? Doon hindi ko namian tungkol kay amo na part siyang security actionary mo. So far, ako amo wala na ang Biblia, ang dala ko, hindi gina-surrender ko na dason ilan na ginabukan ba na? O ginasipad-sipad ang kada page na basi kung may ginipit ka daw na, no? Oo, amo na, generic sumagay, di ba tayo magano kasi ako, ang suggestion ko, Bejer, ang mga nagahatag bala sa serbisyo nga serbisyo nga libre nga serbisyo sa mga inmates. Sabi taga man ni gamay abi nga daw pabor mo tani iblaw, no? Amo na actually kung ako ganing ko isa nagasulod sa ako no una mo nga silig ko daw kumay guro hindi na lang ko ay kay natudok daw sa buka. Amo na siling lang ang gusto. Amo na siling lang ang gusto mo magbulig sa parehas mo amo na may mga offering kamo sa religious sector may ginata kamo na sa mga priso gatudlo kamo da ga preaching kamo da pero kung amo na ang pamagi ngati amo to hambal mo isa ka pastoral na reklamo gado pa ubahon pa siya panti siyempre maisol na ano na nga matudlo na sa mayong balita da kag mayong pakwanda tapos ibo pa bahaw ko pante kito na suspetsuhan ka pa nga may madala ka nga droga ay kalaw aya. Amo ganang sorry pwede ta magaling mabason man mo kasi isang una katabo di man niya sa juvenile prison nga tong mga dalasan to nga nagapang natabo to di blanca may mga pastor daso may po sila kasi ila ko mga
maupon man nila nga magpatigan siya nga ministry sa Ginoo. Pero gali kaya gali mga prostitute na gali to. Gani mo, no? Daw Good line, no? daw tira mo na action Eric mo Si- kaga ang stricto ka papatuman. Ang ila, to wala pa sila pili, magali, no? O daw mo na gali tigay mo may mga nagkakalatabo abla nga ang mga mismo mga service provider. Daw tabo nga mga piki mga bulao. Tanabi, bigyan ko magabot ang chimpo nga may senador, abi nga magbisita, tabi, si Senator, halimbawa, example, si Senator Bungo, si Senator Amy Marcos, di magbisita sa BJMP, na ilang ko po ba, na brief na kagpanti, man blao? Di magoro mo na kasi senador naman na yan mo. Tipar sa security, di na, abi, wala pili, abi da, kung sino na magsalita, be it congressman ka man, be it mayor ka man da, kung sino ka man da, abi, wala pinilian, tara nabi, patawaro na lang ka pa ubahon pante, brief da, okay ko na, Oo, wala abi kanahan, wala pili, ay, kung halimbawa, mambisita si Vice Mayor de la Cruz, sabi sa BJMP, Vice, wala tayo mo, patakal sa BJMP, niyo, baka brief, beta na, wala tayo mo brief, anabi? Oh. Doon ka laing ko, no? Sino ka na, masaya ka nga, Vice. Tuwa na rin, hindi ka masalita ng buo sa muli mo na, masaya may dasok ka na. Ano man yung pangabuhi na nga, ito nga. Ha? Kaya wala, Goro. Ha? Ako yung pasiguro kung senador, basi masulod Goro si Senador Risa Contivirus, di ba si kon, si, masiling ko sabi, basi kon LGBT ka, senador, Ay, galit. Ito, gagardlaw natin. Bro, ako bro, hindi ko na namian kanya pala, Jer. Hindi ko yan namian. Ate, ako si Primero, San Colmiro, pero ka, hindi man niya mo nakastrikto sa una. Hindi siya po birthday nakastrikto. Pero kay, ang sa ako, hindi ko, talaga ro kete amo na ilan ang palisi bala. Doon kakalam ang bulbol sa ilo kung mga muna pa yung mga balita. Teko, hindi mo naman niya hindi mo naman niya hindi mo lang kete por sa amon da. Why man kami voluntaryo man kami daya mo. Gasolon kami daya, hindi mo na yan sila nga may nagsugo sa amon, hindi conviction na yan amon nga kami mag-share na mo. Mag-preach, magtudlo mo na sa mayong balita na pagis bilibiyat isipa mo mo to sinimo blaki nga pastora ka nagreklamo nga do pati siya doon bahal sa pantik. Hindi naman yan namin. Kay na-meeting kami gather matters na lang mga suggestion ko mga open forum na to nanong mga suggestion. At nagwa gini nagambal gini isa ka pastora nga tani niya hindi lang tani pag amo na lang daw sobra ka stricto at kabaluman ng BJP nga pastora? Service provider man kami. Gani? Nga mo gina ka stricto nga isulod man kami pareho man kami sa bisita man nga ko isulod man sa isa ka kwarto nga gamay. So nara onda ang isa man ka personnel nga babae. Pagkatapos sila sulit ate ako ni ang tanan para nga lang tawon. Hindi ko namian. Uya ka na niya, Namian. At bisan ka mula to, nga duwa lang ka mo. Pero daw ka na, hindi pa sagon. Kasawagi dyan Amag mo yung... Kasawagi. Pero actually, amo to sa batang legislative ang tablang ate, amo nag-digit sa amo to presiding officer sa presiding meeting. Nga sila nga ipalambot ng i-explica rin mga polisiya kaya ipalambot naman ko no kay jail warden kaya sila nga hindi magduro ang mugid na kaya lain man kamuyan nagamuna abla. At least yan na-arise man to bro wala na ako to follow up daw kung ano ay ko kamusta na to siya kung ano kaya nagligal to na mga meeting wala na ko actionary ka-attend mo. Pero teka, inagaling adlaw, Sabado, ato naman ko to kay kada Sabado nga schedule na 9 to 11. Ate, pagsulod ko, mo ang stricto kapag patuman na Japon. Pero okay lang kasi naanad naman tamo. Naanad ka naman nga ginapawba ka na brep, why man?
Ano ba sa ako niya nga brief kay Juan Kuya Gabriel? Kaya kita kilala ka naman galing sa BGMP. Uya man sila kung kati, Aksyon Roger Gotti ba? Ubaho nila. Hindi, kung pala sila nga, sir. Yabi mo, sir. Cellphone mo, sir. Mo man lang na. Di ko isa, sila sabi nga, pwede ko ka picture para sa documentation lang namon. At niya, sir, ataglan na, sir, sa amon ng plastic, sir, kasi alam mo, picture kay Blo ka. Hindi sila gusto ko mag-picture nga katubang ang mga ano mo. Katalikod. Oo. Balato man na. Lang. Oo. At namin magaling ko para nga kung mag-picture sila ya, madala ako. Kaya kung ako mag-picture din, hindi ko madala. Kaya mo na nga, ginakuha mo lang laso na Eric, kasi na mo na kagang tinapay, bumulos tayo nila na. Kasi ng Bible, ilan man na nga daw isa-isa ko, di pa siyang security nila na ginapatigayon. Kaya sila ni Gina Salugon, ay abaw puwerte, patuwad gid, kag flashlightan, di na nagustisya man. So, galing kalain na maginamagam mo ng aksyon Eric. Kain gid ah. Kung ako ila pa tuwaron ba, si kung piswitan na tapos. Ayo di purma. Natunduma ko na sa may Facebook bla tong bata bla to no, ang bata bla. Dua ka bata gampang mong bawga ang isa ka bata kalaki ga galuli lili sa buli isang bata tungang katuwad-tuwad. Sus sumumpit daw. Abaw sa kami. Hilibion pa sa isa ka bata. Ikote na, kaya na mo kalingning da, kundi nagwa. Ay, ate, mo na sina balita na ta. Oh, dula ka. Dula si Aksyon Roger Gotti. Jer? Oh, Jer. Jer, abi ko na lumos ka na kayo na pusyutan ka na. Balita. Yeah. Ito yung mirada. Kala, hindi. Balita taksyon ni Rex. Unahan mo na kag, sige na. Ginaka mga... Oh. Balita na to. Oh. Isa ka... ginang na rin nagpanakat sa reklamo tungkol kay Inisya ang gitapukol sa ginablo sa Yamana. Bawa daw damo ginagyan niya ba? Alas 5:37 sinikit lamang hapon sa pa-record sang 43 anyos kita reklamo gikilala kay Anali Costalia Abonda. Parinti pa yung Abonda ni. Sunod sa iya sila nga pagpahayag, hindi siya residente residente ni sang Villa Miramar, Barangay Daga, Ciudad sa Cadiz. Hindi siya ang gin testigo sang nablo sa iya sila nga bana, nagkikilala kay Junel Costalia, way mania respeto nga inablos man. Pero sa report, yun nga persona residente sa Kasinda Carmen, Barangay Daga, Ciudad ng Cadiz. I-responderan ini sa mga katapos ng kapulisan, pero pag-abot dito sa area, nakapalagyo na ini nga nainabitan nga ginareklamo nga persona. So, record na lamang sa pulis, section pa sa Chief Officer of Duty, na si Police Chief Master Sergeant Rael Gargar, na i-refer na lang ini sa bahin sang Barangay Daga agad nga matagaan man sa nagkakaigo nga pagtamod aksyonerik. Kadugang naton nga balita, ini may katanan man sa isa Japon ka report ni ginparay ko na 5:24 tak na dalhin aksyonerik ang isa ka persona ang nag-crear sang alarma kag iskandalo. Kaya ini siya ang gin-reklamo, kagupod man mismo ang complainant. Kag ini ang gin-detain karon na. Gin-pangbit-bit sang kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Ang complainant ikilala kay Jessica Romualdo
magdo 41 anyo seguidad kag residente ini sang Villa Victoria Barangay Zone 1 suno sa report ginreklamo ini gibitbit man sang pulis kag ginkilala kay Rogelio Portolano Ribo 48 anyo seguidad may asawa kag residente man sa among lugar suno sa payag sini yara sa idalom sa makahulubog ng limnon ang sa idalom sa ikuiko sa makahulubog ng limnon ni nga persona kag naga-kriar sang alaman skandal talaga pangguba sang ila sini nga mga udal dito sa among area that's why ginreklamo niya ni pagkatapos ginreklamo ginresponderan sa kapulisan karon destinado naman para safekeeping o kung base failan man sa kaso ini nga persona sa bahin sang PNP Custodial Facility. Katapos na ito kabalita, why pagiging file ang kaso ka posible Lunes pa sa siringgin patigayon nga may mas operasyon sa kahapon mga alas 5:25 at takmal sa Purok Painos Wagon, Villa Barbastos, Barangay Zonto, Ciudad sa Cadiz. Ineng gidakop na si Willie Dingkong Ibargamento alias Tata 34 anyos kasunod sa payag sang City Enforcement Unit City Drug Enforcement Unit nga inisya yara lamang sa street level target kadakwaan sang 8 tanang ka sa Station Cebu nga nagabalor naman sa 10,000 ka pesos kalakip na ang 500 pesos nga mark money nga na-recover man sa iya sini position kag control. So sunod sa kay Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna kaina sa aton sini nga pagpagigangot sa ila na sa SDEO nga sa Lunes pa mapalang kaso although nga ara na nagabot ang resulta sa crime lab kag positibo nga Cebu ang ini nga mga na-recover nga mga item action ereka. Kami nga tumadulong nga report balita gikan diri syudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid, Aksyon Roger Gotib sa report live di kanila sa masyadad sang Cadiz sa balita ng Aksyon Roger Gotib ginadulong sa inyo sa kawan sa TTX 500 capsule sa mo sa inyo mag-exercise hindi makalipat nga mag-detoxify kung gariya pagtumas ng DTX 500 capsule kay sa DTX 500 capsule nagatinlo sa imo sa mga dugo nagasiring sa mo sa mga impurities kag toxin sa imo sa nga atay iniman ang may mga actually, hindi siya nagabuli, mga ni kuwan mong panubo sang imo sa nga blood sugar, bango din isang organic compound, na bison, carotene, kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ka cholesterol mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, para madula ina, tumar kita, adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. May gabi dira sa katuto, Roy Veltran, mayroon nila nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program si Toto Romo Pasaporte alias Calbo na paurok-urok gid amaman si Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid si Watts Kikay Trujillo si Sunny Boy Arnaldo Paladar and family ga paurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol Program. Si Jomar Ballesteros Ong may gabi, si Kurt Russell Riporas araman ga paurok-urok. May gabi dira sa kay classmate Annalisa Miliabo dira sa Germany. Ga-enjoy gid si Toto Richard Diriquito dira sa Action Roger Guti. Action Rick nga wala kay 9 dog ang BGMP how? Siling ni Manang Edith Yanson Binumano. Sakay Mr. and Mrs. Otelo Ramos and the family. Sakay Toto Henry Makalua. Cheryl Dulaca, may gabi dira.
Ipabalon lang ang DILG sa ginahimo nila kay may proper action na dayon. Hindi amo na nga sistema. Ipahimo sa ila abi para mabatsaga nila especially sang hepe. Siling ni Mary Miji Dilarama. Biarfi Harenada, mayong gabi. Maninoy Jerry Honteveros. Sa Mr. and Mrs. Jerry Honteveros and family dira, mayong gabi igid. Kisha Andrea, ginatamyaw kagid ni Eberlyn Miranda. Sakay ng Astrid Alilain Vargas Mendoza. Sakay Nong Polding Mendoza. Sa kabataan dira, mayong gabi igid. Good evening, Action Eric. Piyong gid si Edwin pamati sa imo. Ay, si Sir Edwin Cardenas. Kauyon ka man balbakwa, Action Eric. Ay, abaw huoy. Paborito ko na ang balbakwa. Labi na gid ko medyo daw kahang-kahangan di taman kahang. Ay, kanami turn. Mary Ann Cardenas. Si Mary Ann Cardenas, hindi mo sala ni sawa ni Sir Edwin Cardenas. Sakay Miller si Kenya Cañete, may gabi. Mary Ann Cardenas, again, happy listening, ha? Leonidas, pamili sa may pait la Carlota, may gabi. Alin kay Yeye di Leonidas ang panamyaw. Tamyaw ko dira, Boy Salido, pag-Aguilar family dira sa araw. Alin kay Julio Salido. Ara man si Ray Last. Sa Binalbagan, Jenny Perez, kag Jerry Pilaes. Tamiyaw ka mo ni Jomari Formentera. Ay, puerti. Tamiyaw tanan nga taga Valladolid. Labi na gid kay SB Tabs Octavio Pagsubiron. Alin kay classmate Analisa Miliebo. Kay Ludi Kagawad Peter May Noble, mayong gabi. And family. Sa kay Jomar Balisteros Ong. Nagapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Ang Police Station number 3, baga pamati sa ato ng taga Police Station number 3, ato sining nga live streaming. Magabidira sa mga taga Police Station 3, ha. Sa kay Police Lieutenant Colonel Levy Pangi, my good friend, kapaurok-urok yun. Siling ni Murphy Harin, Action Eric, bakal ko gina dinuguan sa halapitan ni Roger Gotip. Puwerte ka nami isang timpla, Action Eric. Katuod ka. Uy, toto sa ni Losada, may gabigin. Orok-oros toto sa ni Losada. Ara pa si Percival, gali o. Ina pag-standby si Percival Villamor. Action Percival, standby, ha. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor, line number 3 sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Alas 5 sang hapon ang Valladolid Negros Occidental Police Station nagkandak sang operasyon against wanted person. Ang operasyon ginapamunuan man ni Police Captain Joseph D. Catonina, OIC upod ang alert team sang Valladolid Police Station kag nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona nga si J. Rondain E. Davilla alias G, kag pumuluyo man sang Purok Leison, Barangay Central, Tabao, Valladolid, Negros Occidental. Ini si G. Action Eric, si J. Rondain, may kaso ini siya nga may case number 4587, kag nagviolar sang Section 5, Paragraph I, sang Republic Act 9262. Kag ang warrant of arrest may pitsa kag pirma ni Honorable Francis V. Guanzon, Executive Judge sang Branch 62 sang Bago City, Negros Occidental. Kag ini nga warrant of arrest, Action Eric, may pitsa sadtong Oktubre 8, 2019. Kag may bail recommended ini nga 72,000 pesos para man sa iya nga
temporaryo nga kahilwayan. Report live gikan diri sa Valladolid, Negros Occidental para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, naga-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay aksyon na Percival Villamor sa report. Ang imo sa balita ginadulong sa Kaluban sa Santol Plus Herbal Soap. Epektibo kag puno sa moisturizing formula. Santol Plus Herbal Soap kinapanumog ang panit, kinapahamis ang coatings para feeling healthy skin. Santol Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. May gabi na kay Mr. and Mrs. Louis Di Paulan family, kag sa mga Dungganon boys, kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota City, gapa urok-urok gid sila pamati diri sa inyo pala tuntunan. Salamat gid. Kami ako ng pamilya Cardenas sa Sinar, kag miga ko nga si Christine Pilia, tulog na da. Thank you. Siling ni Sweetie Pie. Good evening, patamiyaw bi sa mga pamilya Launyo, ang pamilya Aguas. George Launyo Jr. ang panamiyaw. Ari na ang resulta sang loto. Unahon ko ang Lotto 642. Jackpot prize, wala sa mga nakakuha. 29.8 million pesos. Resulta 642, 20, 37, 22, 35, 14, 24. Again, 20, 37, 22, 35, 14, 24. Resulta sa Lotto 655, jackpot price 33.4 million pesos. Wala sa mga nakakuha. Resulta 655, 9, 49, 23, 34, 30, 26. Again, 9, 49, 23, 34, 30, 26. Ayos! Swerte nga pa urok-urok. Joseph Yusay Figueroa, kag sa mga Figueroa family, happy listening. Gabtrix Ignaji, Kano de la Gente, may gabi. Sa kay Barangay Kapitan na Junior Alcantara sa Barangay 12 Cup, may gabi dira sa imo. Celeste Guara Figueroa, kami ako ni Joseph Yusay Figueroa. Hindi mayo tingog ta prehaw, ay oo pare. Gina sip-on ang imo comparing Lodi Peter Maymay-Noble. Ginaubo na, ginasip-on pa, pero halabira. Alex Jan Serios Olmido, may gabigid. Brillantes family, Orex Suugon, Lula Consing Dorias, Purok Marang Mandalagan, Itin Suugon, Brillantes ang panamyan. Jensly Machibel, may gabi kita ha. Jocelyn Kalamaan, mayong gabi man. Makalipsay family, Hinovaya family, Pait Relocation Site La Carlota, Jeddah, Saudi Arabia, Christine Hinovaya. Sa kay Malisa S. Magbanwa, Great Kulandera, Barangay 21. Sa kay Papa ko, aling kay Johnny Advin Kula. Again, Mr. and Mrs. Barangay Kapitan Junior Alcantara sa Barangay 12. May gabigid sa imo na kap. Manadala kapag paurok-urok. Imelda Hamilo Banguanga, Ron Vasquez, Emily Bides, Sangsilay City, Barry Colodo Itor sa Ita sa La Carlota City, sakay Hon Bernal, Mark Hansel Balderas. Aragid siya. Susan Efren kag Regina Panes, alin kay Olivia Hulagting. Marisol Tikaw, mayong gabigid. Sa Binalbagan, Jose Mongcal Turilla, Zeyon Alexis Naturio Gonzalez. Sa kay Kumari ko Jan Silaw, Parin Alberta Atlanto, John Berg John, Philip John, Alkim John, Kumarin Jekyll John, Ihado Aljan, Nene Law, kay Mama Betty Lau, kakay Manang Becky Lau sa Binalbagan. Sonia de la Torre Delgado, may gabigid. Good evening, Sharik. Monitor lang kami dito sa may Pait Education Center, Carlota City. Mayroon na lang ang papamati kay Bornok, Makalipsay,
Rex Nazareno. Alin kay Efren Hinovea. Sumpay family sa Fortune Town, Kaporo-Koroke. Alin kay Jirek ni Sumpay. Didi ni Jonah. Daw the voice lang apat gid balikid pag ubo mo. Toto Panoy Alyangan da. Panoy Cordero Alyangan. Si Katenda sa Joanny Melo. Ernesto Paul Pareño, may gabi gid. Wapa kong asawa si Suset nga paurok-urok man. Pareño. Ayos. Sakay Chiska Solitaria. Chiska Solitaria, ginatami ako kagid ni Panoy Cordero Alingala. Jerry Ritoriano, mayong gabigid. Kanya ko daw si Jude Gamboa sa Punta Taytay, alin kay Den A. Arisco. Sakay Madam Julie Hamandre, kay Engineer Ronnie Garunan sa All Sector Industrial si Kabagalandra, mayong gabigid. Rodolfo Astrogo Tahanglangit. Brian Pahilanga. Uy, may kabila kay Toto Brian Pahilanga. Jonathan Bayan family. Kisha Andrea, tamyayo lang si Analisa Miliebo kay Everlyn Miranda. Urok-urokin sila. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Joe San, Pamilya Cuales, Miraflores. Si Chocobay na po'y kamangkala si rin siya kay Emmanuel Mawi, Miraflores Cuales. Jodilyn Lexones Pitugo, may gabigid. Paglaong Village Mansilingan, Jacob Ravena and family. Raymond Montipio Soliban, may gabidala kay Pare Sugar Colt. Mario Bacauco Irad, paurok-urokid. Si Mario Redno. Arlene Magbanwa, may gabi. Red Pax Dilasa the Second, Heaven. Nerissa Ruiz Ilare. Mrs. Judith Calves Pamposa and family, nagapaurok-urokid. Kay Jenly Dicena, Maria Elena Di Irit, Sir Edwin Pineda sa New Jersey, Toto Aldin Piel sa Dubai, Erlinda Miranda. Elizabeth Balakagamala, Tiperminia. Si MC Liu Perda, may gabi ha. Paurok-urok. Sige, ang mga paurok-urok, iba no, hindi ko mabasa. Si Ojor Limor Otaner, idol ko ha. Jonathan Blanco. Si Teresita Orita Kahuraw. Si Michelle Baikin. Ang pinalangga nga nanay ni JM Baikin. Pamati man. Dugay-dugay mapuli siya. Preparar ang kaldo ni JM. Balik kita pagkatapos lang sa ito sa importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom ka
pagkasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay sa bisag. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa atong kapabalagan ng Sunod Patrol program ay gabidira sa pamilya Bermil Garcia kag Satan nga nagamonitor sa Bangka Tutong Barangay Filisa. Alin kay Junito Bermil sa kay Police Colonel soon to be General Agustos Roderick Alba. Sir, may gabidira sa imo, kapulaw-pulaw ka pa. Robbie Rosmi, sir, may gabi, kay Robbie Rosmi da may gabigid. Sa Hong Kong, ara si Joby ito na tatonwa. Napaurok-urok. Balikan ko si aksyon ang defensor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyonan sa balik report, please come back. Action Eric Pilason, ang 58 anyos nga lalaki. Tapos ini siya ang nabunan sa fiesta sa area sang Barangay Banghanoy sa Banwa sa La Castellana. Yung persona ginkilala kay Dominador Sadot kung sa diin tipo muluyo man ini sa lugar nga nabuan sining insidente. Kag nakaangkon sa nga pilas sa natuo sini nga butkon. Mas diri sa pagpahayag man aligasyon sang biktima samtang nga nagainom-inom siya tungod man nga fiesta. Naghampang ini sa nga tumbo, kaupod man sa nga sospetsado. Apang, posible nga may ara sila nga duwas na ginalisan, wala ba nagkuha sa patalom ining sospek kag ginbuno ang biktima. Sa iban pang balita aksyon na Eric, kaso man ini sa nga pagbuno ang sa diin biktima diri sa ika 37 anyos
Naging kilala kay Peter Joseph Heresa sang minuluan na barangay Matabaang syudad diya sang Talisay. Base diri sa aligasyon sa biktima samtang nagabaligya ini siya action Eric sa isda sa merkado publiko sa syudad sa Talisay. Inali na lamang ini siya nga ginbuno sang ginaligar hubog nga sospetsado. Bangod sinima or action Eric kapila siya kabiasas iya nga ginbuno. Igo ini tanan action Eric sa dughan sang biktima. Ang ining duha sa karon nga biktima iya sa nga pagbuno ang ginabulong diri Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. So para mo na pila ka mga natipon naton balita. Rekta sa patrol, una sa ito na sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat Patrol 2, Bingbong Lee, may gabi, ni Mr. Scupido, Mr. and Mrs. Lilia Cagramon Taton and family, sa Mrs. Rimo Tampipi, Clarita Tampipi, kay Toto Clark na, sa mga taga-Gardenville sa Division Barangay Tuangob, may gabi nila sa inyo. Pagi sinimano ng Sunod Patrol Program, kita magatakop temporaryo, balik kita lunes, same time, same station. Ato sinima Patrol Unit Reporters in Action, nga napalagad kabig sa aksyon na Roger Gutiv, Percival Villamor, Andy Pensor, Aksyon Papang, Alvin Graba. Ato kapiloto sa Patrol 2 Crossword Patrol, News Center, Loverboy, Aksyon Marlon Hinibaya, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Norman Badera, Backup Security Guard Tunog Barba, Back to Back, kay Security Guard Campaner, with GMIT Expert, Viking. Transmitter Control Tower, Barangay Traction sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back Security Guard Rene Cordoba. Sakal sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yulagad ang Kurman Action at Patrol Program, Lunes to Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasaling Adios. Amigos, hasta la vista, yung mga nagabat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Happy weekend, good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon